ang iya asawa. Isa ka bes nakita sila nga nag-away sa merkado. Tungod sa isa ka libo nga ginhatag ni Lolo Monding para kay Lolo Birto, para ila kuno tungaun. Sa pista sang barangay sila ang sentro sang atensyon. Sa ilang pagdrama-drama pagkagkantata na nalipay kag nagpupod. Bisan may problema pa, ang kalipay wala nagauntad. Mga istorya nga nakakatawa sa barangay na isyaga. Gani sa lugar namon sila ang inaidolo. Si Lolo Iyong kag si Lolo Miloy mga pasaway pero matuod man palanggakay ang pirmi ginahambal. Wala gikada ang ila pagkamakulit among ginahigugma sa ilang mga kalukuhan. Kami pirmi nakakadlaw. Lolo Iyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyo pagkamasadya, kami pirmi nagakalaw.